Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Paandam, sensitibo ang madason nga balita. Isa ka 11 anyos kada lagita ang ginsulod sa Poso Negro sa sulod sang 3 ka adlaw. Ang natudlo nga nag-abuso sa iya iloy kag 3 ka iban pa nga mga persona. Nakaluwas ang dalagita kag inistorya ang iya nga mga inagyan. Yaring report ni Nico Delfin. Sa sulod sang sininga Poso Negro sang Tangkal, ginsulod ang 11 anyos nga bata nga babae sa sulod sang 3 ka adlaw. Halos wala na sang animong biktima matapos ginpulihan kastigo sang iya iloy kag mga tiyo antes ginsulod diri sa Barangay Concepcion sa Talisay City sa nagligad nga semana. Nakamarasmas ang bata sa makabatsa nga ginatutda na ang ibabaw sang Poso Negro. Suno kay punong Barangay Paul de Oca, ginistorya sang bata sa katapos ang Barangay Health Center nga kabahin sa mga nagrescue sa iya nga iya gintinguaan patay ang kalayo paagi sa pagsabwag sang duta. 3 ka adlaw siya nga nagtiner sa sulod sang septic tank. Antes tigayon nga nakakutkot sang buho nga iya nang inalagyan hasta nga nakapalagyo kag nakapangita sang tabang sa ila mga kaingod. Niya kuno duta nga para hindi magkalayo, mapatay ang kalayo. Gusto ginulat niya nga matulugan sila pag sang pagkita yung doon pinakita siya kuno nga doon kasilak nga muto dito siya nagano siya nga makakuha. Kag naglagan sa ila nga mga tapat balay kan nga ibuli. Gitampukan siya sang duta na? Wala. Bali ang septic tank lang gidaging kuan niya nga sunugon. Gintabunan. Sang sin kagin sunugan sa babaw. May intention gid nga sunugon sa kagi lubong siya nga duka mo na. Kailangan mo dukalain nung bala sa part nga isa ka kaginikanan tapos namo nang sitwasyon sang bata. Sang Biyernes, na-rescue sang barangay kag katapos ang Talisay City DSWD kag PNP ang bata nga giningagaw dala sa ospital tungod sa mga naangkon nga pila sa lawas kag nawong tugas ang pagpangastigo kag makinagtan sang ido. Ginistorya man sang biktima sa kapulisan nga naakig ang iya iloy kag mga tiyo tungod wala niya na puno ang drum nga ginpasag uban sa iya sang tubig. Magluwas na kastigo, ginsulod siya sa mga sospek sa hawla sang pitbull kabangdanan nga may mga kinagtan siya sa tiil. Ginsakit no ang bata, ginampusan, ginbakol kumbaga sa term nato, ginbakol sa iya nanay. Kasi naging trauma na ng iya nga tiyo. May mga kinagtan sa sapat sa do left nga bilang nga tiil mo. Sa diin to So according sa bata sino, kaagli siya may isa ka incident nung ginsulod sa sang iya nanay sa karsel sang ido dito gigagat sa sang ila man mismo ido. Natigayon nga naarestong iloy isang bata. Amuman ang iya mga tiyo nga nagaedad 22 anyos kag 20 anyos pati na ang isa sa mga babae nga live-in partner sang iya tiyo. Nagpamalibad magatag sang pahayag ang mga sospek. Nagapating otoridad nga may kaakig ang iloy kikimata sang biktima bangod makabig siya nga unwanted child. Subong sa lang bata naton ara sa temporary custody sang atong DSWD, but at the same time ang aton nga mga social worker ga coordinate man sa himata sang bata nga posible naton nga ihatag ang full custody na sang bata. Syempre gina-check man nila kung baga ang pag-turnover sa bata maka-inflict pala additional nga harm sa bata or maging safety ang atong bata. Ang iloy kagimata sang biktima ang ginpasakana sang kaso angod sa pagsupak sang Republic Act 7610 ukon ang Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination. Sa karon nagapabilin sa ospital ang bata nga napaidalom sa paghinakop sang Talisay City DSWD. Nico Delfin para sa DG Cast Negros.